Sa number 10, Bacolaodiat Festival, sinyales na para sa tanan nga mag-move on na gikan sa pandemic. Ginasugura ng pag-install sa mga dekorasyon sa Bacolod City Government Center kag Mega World sa the Upper East nga duha sa 4 ka mangin festival sites sa pagbalik sang Bacolaodiat Festival sa Enero 20 tubto 23. Wala sang ginapaabot nga pagdagsa sang foreign visitors ilabi na gikan sa pungsod China ang katapos ang Bacolaodiat Festival Incorporated. Pero ginalauman nila nga magabuylog ang mga local tourists para sa tuigan nga selebrasyon sa syudad kadungan sang pagsaulog sa Chinese New Year. Ang festival ang ginalantaw sa mga organizer kag local government unit nga magaserbe nga senyales para sa tanan agud mag-move on na gikan sa pandemic. Sa pagbukas ng selebrasyon sa Enero 20, natala na ang dazzling Grand Parade halin sa Mega World hasta sa BCGC. Pagasundan ini sang ceremonial lighting of lanterns and lotus kag sparkling symphony of lights o kon fireworks display sa alas 12 sang gabi. The last 2 quarter, actually if you go all over the world, wala naman yun shadow, may nagamas na gani. Everyone has moved on. So I think we are inviting everyone not to be scared, because I think naka-move on na actually ang immunity, taara na and everything. So I hope everyone will be this year, everyone will be more open to the idea of coming out from their shells.